Let us sing We've a Story to Tell to the Nation. We've a Story to Tell to the Nations, hymn number 63. 6-3. We've a story to tell to the nations that they turn their hearts to the Lord. A story of truth and mercy, a story of peace and light, a story of peace and light. For the darkness shall turn to dawning, and the dawning to noonday bright, and Christ's great kingdom shall come to earth, the kingdom of love and light. With a song to be sung to the nations, that shall lift their hearts to the Lord. A song that shall conquer evil and shatter the spear and sword, and shatter the spear and sword. For the darkness shall turn to dawning, and the dawning to noonday bright, and Christ's great kingdom shall come on earth, the kingdom of love and light. We've a Savior to show to the nations, who the path of sorrow had trod, that all of the world's great peoples might come to the truth of God, might come to the truth of God. For the darkness shall turn to dawning, and the dawning to noonday bright, and Christ's great kingdom shall come on earth, the kingdom of love and light. Meron guys ng Patrick sa pag-opening prayer? Salamat sa greetings. Magaduko kita sa atong mga ulo, magapiyong sa atong mga pta. Mga muyo kita. Ginoo, amay namon nga langit no, nagapasalamat kami Ginoo sa sining nga adlaw sang dugang kusog kag dugang nga kabuhi ginatag mo sa amon. Salamat Ginoo sa pagpabugtaw mo sa amon sining adlaw. Nga malantaw namon Ginoo kun daono ikaw kaayo sa among kabuhi. Kabay Lord, ikaw gid mag-bless sa mga kabuhi sa pagpadayon namon sa pag-alagad sa imo. Salamat Ginoo sa mga bugay nimo nga ang gasugpon-sugpon sa among dadladlaw nga kinahanglanon. Kag kabay Ginoo sa sining aga mahatag namon ang bugos na mga tigbuson sa pagpamati simbalang pulong. Kaupod Ginoo sa mga pastors nga ari diri, upod man sa mga Pastor Jerson, upod siya panimalay. Lord, bless kami agod nga ang pulong nimo magatudok gid sa among tigbuson nga ikabuhi namo ini Ginoo tungod amo ini importante sa among kabuhi. Kabay kisining aga at taga-amuan sa langit no nga kaalam ang magadala sa mensahe agod nga ang pulong nimo kag ang kamaturan magatudlo sa among kabuhi kag malaygayan kami sang dalanon nga ayon gid sa imo nga kabubuton. Kao Lord, mag-bless among kabuhi sining aga kag ni tanan nabalik sa imo pagdayo pagsalamat sa ngalan sa bugtong manluluwas Kristo Jesus. Amen. Ikaduha ng ambahanon, let us sing I Love to Tell the Story. Hymn number 23, 2-3. I love to tell the story of unseen things above, of Jesus and His glory, of Jesus and His
Kay salamat no sang matahom nga bahanon, kinahanglan gid isugid ining storya. Agud nga ang tao no makahangop mabalaan niya no ang kabubuton sang Dios. So sini nga aga, good morning no sa aton tanan. Pastor, good morning. And Pastor Hermosilia sa may aga, Pastor. Balik kong time kay Pastor sa pag-welcome. Sige, ako na lang, Pastor. So salamat no sa Ginoo nga ari kita. Welcome Ginoong tagsa-tagsa sa aton yung panimbahon. May first time diri no ipatindugon naton. Lagi-welcome sini nga aga. May first time diri nga nagasimba subong kaupod naton. So welcome nato no ang family Fernandez no, salamat sa ila no kabuhi nga kaupod naton subong upod sa makabataan no ginatrain na nga magsimba no sa aton nya Ginoo. So umano si Russell no upod ni Mamian si Inday Russell no, salamat sa Ginoo. Kag sumano sa family no Dolido, salamat sa kabuhi no ni Manang no kag ni Ana May no, salamat sa Ginoo ari sila. Kag sa tagsa no ka family no sa Livingstone, you're very welcome no sini nga aga sa mga pastors naton, Pastor may nga aga sa liwat, Pastor Musilias, Pastor Jared, Pastor Aquines no, Pastor Justin, Pastor Daras no ara sa likod. So, salamat sa Ginoo no. Kag salamat gid sa pagpatahom no sa aton nga simbahan no sa likod no, nagbag-o naman ang kortina no. So matahom gid no ginapatahom nato ng aton nga simbahan. So welcome gid na sa aton mayang people. Kag happy birthday sa liwat no kay nung Patrick, nagkanta kami gina Pastor happy birthday no. Ika 59 na sinong Patrick. Sino gani no may mga kanta kami sa happy birthday, may pang senior, may pang bata man. So 59 pa man ang gali no sinong Patrick. So salamat sa Ginoo no sa kabuhi ang ginhatag niya. Kag subong man no magatindog kita no, wala pa ta ka welcome song. Let us sing a welcome song tunugon naton. There's a welcome here, A welcome here, there's a Christian welcome here. Hallelujah, there's a welcome here. A welcome here, there's a Christian welcome here. sa aton gali no nga mga kauturan sa online nato no nga nag-attend sa aton nga panimbahon. You are very welcome sa aton nga service ni nga aga. Salamat gid sa inyong nga pagpakig-upod sa amon. I know no ang Ginoo kabaluman magpakamayo sa inyo. Bisan diin kamo kabay pa no ang aton nga signal hindi lang magbisyo no sini nga aga kag padayon no ang aton nga pagpamati no sa pulong sa Dios. So let's proceed sa aton nung announcements. So ang flowers no subong ginhalad no sang family Cabrera. So man ang flowers no sa next Sunday ang family Serenio. No si Ma'am Yan do ari di no. Ma'am Yan. So damo to bulak no sa Burnwood no hindi man si Ma'am Yan maubsan dito. Souls won may kalag kita no nga nadaog sini nga sinasimana 8 souls God save. Na-add na din no ang 5 kakalag no nga na ni Pastor Jason. So salamat no kay kahapon dito man kami nag-attend no sa amon nga ihado no birthday ni Aden. So salamat no bisan malayo. The 4 hours gid ang motor namon. Salamat no kay way mo kami na flatan, way man na disgrasya no gahalong gid no kay bangod nga mabudlay no ang dalan, madanlog. Kag damo man no sa vlog didto. Pero salamat no kay sa gihapon padayon man ang pagwali sang pulong sa Ginoo. Welcome no si Nong Victor no. Kag suma no sa aton nga mga ginabay mo sa diyan, salamat sa kanya manghod, kag ituto Rogin, no? Kag Jello, Daybani, and Pangging, salamat sa Ginoo ari sila. So may aga liwat, no? Sa liwat ng Victor, salamat gid nga ari ikaw subong. So sining atin ni on, mag-proceed kita no sa aton yung mga prayer request. I-pray nato no nga ang pagpadayon ang pagdaog sang kalag, mga soul winners, magpadayon pagid.
Kag aton no nga mga outreach churches, i-pray nato ng mga pastors nga nagapangabudlay no sa aton yung mga outreach churches, mga pastor no nga gihapon tagaan pa sa Ginoo no sa kusog kaalam. Kag i-pray man nato no ang mga kauturan ta sa abroad no nga nagapangabudlay kag subong man no ang mga ministries nato no. May ara kita nga napaabot nga Family Day, I think April the second week na siya. So kabay pa no nga matigayon kag hindi no masablagan no agud niya maka-fellowship nung tagsa-tagsa. I-pray man nato no ang aton yung mga activities no dugang no sa aton yung mga sa aton yung Family Day. Kag sumuman i-pray nato no ang mga uturan nga nagamasakit. Include naton sila kag si Brad Shim no nagapangayo man sa prayer request no nga safety man sa Ginoo subong siya nga trabaho no dito subong sa Leyte gid man no kag pray man nato no ang mga ang ato no nga Bible school no subong ga operate sa Japan pero online na, so wala no sa residence, so through online na. So kung luyag nyo no nga mag tuon sa pulong sa Ginoo, open man no ang Open Bible College International. So sini nga tinion magatindog kita palihog kag magapangamuyo no sa aton nga sini nga tinion. Let us close our eyes and bow our heads. Lord and Heavenly Father, we thank you for this morning. Salamat Ginoo sang sugpon kag dugang kabuhi ginhatag nimo Ginoo. Salamat Ginoo sang kusog kabakot nga makabangon pa kami sa piyak Ginoo sa mga activities man kahapon nga obra man namon Ginoo. Salamat nga sugpunan mo nga amon nya kusog. Salamat Ginoo sa good health. Kag salamat sa mga uturan nga bisan pa Ginoo may mga ginabatyag sa lawas sa apang diri Ginoo nagkari sila diri para magpahayag Ginoo sa ilang gugma. Kag sumo Ginoo nagapangamuyo ako nga ikaw Ginoo magpakamayo sa mga kalag nga mawalihan Ginoo namon sila naman nga semana. I pray sa mga speaking engagement ni pastor, kabay pang ikaw maghatag sang kaalam sa iya Ginoo. Subong sa iyang good health, kabay pa Ginoo nga ikaw magpabakod Ginoo sa iya. So Ginoo sa mga bulong nga iyaman ginatumar Ginoo nga makabulig Ginoo sa iyang lawas. Kag pakamayo Ginoo nga panimalay, kag sa Livingstone family, ikaw Ginoo magpakamayo Ginoo padayon mag-bless sa tagsa ka mga turan nga nagatrabaho, kabay pa nga padayon sa gihapon man sila Ginoo sa pagsuporta sa imong bulaton. May people nga magtubo pag ilang gugma sa pagpangalagad kag sa pagpangabudlay Ginoo. Inatugyan ko man Ginoo ang mga ministries Ginoo, mga street preaching, padayon Ginoo nga matigayon ang pagwali sa imong pulong. Gagapati kami Ginoo may mga tawo pagin nga wala nakahangop nga mabatian nila Ginoo minsay sa kaluwasan. Kag tuo man kami Ginoo nga sa among pagwali may mga kalag Ginoo nga makaangkon kaluwasan. Ikaw Ginoo magapanghikot sa gihapon Ginoo sa tagsa ka manugwali. Na pray ko man Ginoo ang mga outreach churches, ikaw mag-bless Ginoo sa ila, sa mga pastors nga nagpangabudlay. So Ginoo Pastor Celoterio, Brad Sam, so Ginoo kay Pastor Aquines, Pastor Daras, Pastor Justin, Pastor Felipe, Pastor Bindoy, Pastor Puticar, Pastor Remosilias, Pastor Jared. Ikaw Ginoo magahimuno Ginoo sa mga kinanglanon. So Ginoo sa mga tao nga ma-encourage kag masugidan Ginoo sa imong pulong. Pakamayowa Ginoo ang Family Day nga matigayon kag pakamayowa Ginoo ang kinanglanon. So Ginoo nga ikaw magpalig-on Ginoo sa tagsa mga uturan nga magpabilin nga may kalipay sa imong bulaton. I pray nga ikaw Ginoo maga-bless man bisan pa Ginoo sa mga uturan nga pangabudlay sa malayo Ginoo. So kay Brad Patrick, Ma'am Love ka sa mga kauturan Ginoo dumduman sa niyang mga bulaton kay Sister Tef. So Ginoo kay Nairod ikaw magpakamayo Ginoo sa iya. Ginoo nagapanugyan man kami sa mga ministry Ginoo sang kantata or sang choir kabay pa nga ikaw Ginoo magpakamayo nga main blessing pagid ang among kabuhi. Bisan pa Ginoo sining aga sa pagpamati namon sang ambahanon, ikaw Ginoo magatandog sa among tibusoon. Gusto mo Ginoo sa imong pulong nga amon Ginoo mahangpan kag pamatian Ginoo kag i-aplikar sa among kabuhi. Ikaw magpakamayo sa among nagwali, natugyan na pasalamatan in Jesus name, amen.
magakuha kita no sa aton nga offering pangabayon nato no. Si Toto Ezra sa pag-pray. Yung mga muyo kita, Ginoo may nga balaan, salamat sining aga nga kami nakasimba naman sa imo Ginoo. Kag nagapasalamat man kami Ginoo sa imo nga bugay. Nga ginatag subong Ginoo kabuhi. Kag subong man nagapangamuyo kami Ginoo sa paghatag sa imo Ginoo. Nga ibalik namon ang mga blessing sa matagad daw sa among tanan. Ka maga-bless subong nga aga kag may tagipuson sa paghatag Ginoo. In Jesus name, amen.
At this time, aman kita no sang aton tagpusoon kag una no sa pag tuon no sang pulong sa Dios pamandungan naton sining aga kag hatag naton tiniod no sa aton nga pastor. Pastor Himosilias, pastor. Okay. Excuse me. Gapad o ginahapon ako. Salamat sa Ginoo sang privilege ginatagsakon sa bungaga. Kung dayaw kita sa Ginoo, salamat sang ambahanon nga na-render sa bungaga. Salamat sa kabuhi ni Nung Victor, kaupod nato sa bungaga. Kaupod sang sino pa diri mga visitors na ton. Sa diri sa kilid, no? Welcome, brothers, no? Okay. Kay Brad Ayan, salamat. Ari si Brad Ayan. Kag sino pa? Okay na sa mga baguanon. Okay. So, welcome ang tagsa. You know, Sunday is the best day, no, to worship the Lord. Kaya amuning adlaw, which is makahimaya kita sa Ginoo. So, hindi ako mapadugay sa hatag sang introduction. Ang minsay, wala ko na silo, kay bangod nga daw hindi ko karapal sang sa pagtuon, no? Sa pag-ilis-ilis. Ginpicturan ko na lang. Okay? Silent tanay para wais ng disturbo. Offline. Flight mode. Okay? Let's start. So please open your Bible in the book of Philippians. Philippians chapter 4. To respect the word of God, so may I request you to stand, please. Let us read this together. Philippians chapter 4, verse number 6. Philippians 4:6. Okay. The Bible says, ready? Begin. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Shall we pray? Our gracious Heavenly Father, we do thank you, Lord, for this wonderful day that you have given to us. Today is the day that we can worship you. Today is the day we can glorify your name. We're so grateful, O God, because you are the God of heaven, the God of our salvation. Thank you, Lord, for this time that we gonna meditate your word. Bless today, fill us with your love and your spirit, with wisdom, and all the glory and honor belongs to your name. And this all we pray and ask in Jesus' name. Amen. Okay, we now take your seat. Philippians chapter 4, verse number 6. The Bible says, be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. So be careful for nothing. In other words, ano pag-inchini natin sa be careful for nothing? When we say be careful, halong ikaw, di ba? Kung amula na nga praise, kung kaunin mo, be careful, it means halong ikaw. When this verse says, be careful for nothing, so what is the exact meaning of it? Be careful for nothing. It means, do not worry. Hindi ikaw mag-worry. No? So, are you a warrior person? You can rate yourself. No? 1 is the lowest, 10 is the highest. Which do you belong? Are we a warrior? Sometimes, hindi tayo malikawan nga mag-worry kita. Especially kung may kids kita, may bata kita, ginilbiim, gulpe.
nag-worry kita. Di ba? Take is kung puro na lang worry, hindi ka nakabalo sa decision making sa kabuhi ta. Tama? May aksidente. Na-hospitalize. Gawori kita. Gawori kita sa mga kinangalanon. Gawori kita sa kabuhi. So, we cannot ignore those worriedness sa kabuhi sa isa ka tao. But the Bible says, be careful for nothing. No? So we gonna go deeply sining ginahambal sa Bible, ano ang botsilingon sini? Be careful for nothing. So, according to this sa may Matthew chapter number 6:27. Matthew 6:27. The Bible says, 27, which of you by taking thought can add 1 cubit unto his stature? Sino bala sa inyo dere which taking thought, nagawore gid nga maka-add sang isa ka cubit sa iya nga kitataas, nga siya nga height. Balik ang height sang masiling ka 1 cubit, lain-lain man isang measurement, no? Depende ko sa Hebrew, kung sa it takes, I think, though 17 point something inches, no? Hindi man isang lain-lain man, depende sa measurements ang kada lugar. No standard, no? So 1 cubit, hindi ikaw ka-add sang isa ka tao. Kung ang height ni nung Patrick, let's say, kinong Patrick, o kung kay nung Rene, gawuri gid ikaw nga sinong Rene, hindi nakalabot sa mo sinang height. Tama? It speaks about height only, ha? So, why ka sang mamahimo? In other words, why ka sang mamahimo? No, hindi tayo pagdayaan itong kabuhi. Of course, kung magpatong sinong Rene sa magsuksok sa hills, tilain ang istorya, no? Magsuksok sa magpatong sa isa ka mataas ng lugar, magsaka height niya. Pero originally, his height, amo na siya. So, in other words, wala kasing mimahimo. Nga nagawuri ka. Di ba? So, ano ang butsilingon sang wuri sa isa ka tao? Nga gawuri gid ang tao. Why di sa exempted sa ton? Everyone naka-experience nga tawag worriedness. Diba? Pero katuan tani sing madalom kung ano ang ginapayag sa Bible about sa worriedness. Now, there is may Romans 14:23. Romans 14:23. The Bible says, he that doubteth is dumb if he eat, because he eateth not of faith. For whatsoever is not of faith is sin. Okay. Whosoever is not of faith is sin. If a person is worrying, it means he or she lack of faith. In other words, therefore, no, it is sin. Diba? Kung wala siya sa pagtuo, kung nag-worry siya, no, nagkakasala siya. So, ang worriness ng isa ka tao, no, ang worrying, the word worrying, every time, no, we get worried sa isa ka butang, no, it means, no, we sinning against God. Tama? Nag-worry kita eh. Let's say, just like a kid, sa bata si little boy na kon, si boy, si Kaliboy na kon. Let's say si little boy, si Kaliboy ko ga problema sang amon nga kilalanon sa sulod sang panimalay. Nag-worry siya. Ano'y pakaon niya kay Papa? Ano'y pakaon niya kay Mama? Ano'y pakaon niya sa akon? Gawuri na nga bata si Caleb, ipakaon niya sa akon. Gawuri na nga bata, inugbakal sang bulong para sa akon.
not only a sin against God, it is an insult to our Heavenly Father. No? So, worrying is an insult to God. It is sin, it is an insult, and of course, it is a useless. Diba? Why may mahimo? Sari kita kawore, why man ta may mahimo? So po, yes, actually, why kita may mahimo? Diba? Oh, para si ako sang last time, sang wife ako no perhan, sari ko kabore. Nabiktima mo ko sa tawag nga worriedness. Why mo ko mahimo? Nasari mo ko kahibi, nasari ko panumdom. Nag-deteriorate pang kabuhi ko. Di ba? Nagadalom kalimutaw ko sa pulaw. Nami kisa manumdom, nai mag-emote-emote, pero why mo gali matulog dan, gakasala kita. It is an insult against God. It is a sin because everything whatsoever is not of faith is sin. If we worry, no? So, botsilingon, we did not trust God. Huwag kita gasalig sa Ginoo, kay nga, nagkakabalaka kita. Botsilingon, ang bata ko, huwag gasalig sa akon, kay kakabalaka siya kung ano ang kinangalanon sa sulod sa panimlay. It is an insult for me. No? Sabtong ko na siya, boy, ang nahimo mo nga magpangita sa kinanglanon, pagpakaon sa akon, pagpakaon kay mama mo, inugbakal sa bulong ko, hindi mo na obligasyon. That is my own obligation. Diba? So that's the point. No? Kulang sa pagtuo. Why kasalig kay Papa How? Why kasalig sa akon? Nga ikaw mangita sa kinanglanon ta. Salig ka kay Papa, kay providean ta. Diba? Salig kita sa Ginoo, God will provide sang aton nga need, not aton nga wants. Now, worrying not only a sin, okay, it is an insult to God, it is a useless. According to 1 Peter 5:7, 1 Peter 5:7. First Peter 5:7. The Bible says, casting all your care upon Him, for He careth for you. So, kanami, no? So, we have to cast lots all our cares. We know, indeed, God cares for us. Okay? 1 Timothy 1:7. 1 Timothy 1:7. 1:7. Tama ba? 1:7. I think sala, no? Okay, let's jump to another verse. Philippians 4:13. Philippians 4:13. Philippians 4:13. The Bible says, I can do all things through Christ which strengtheneth me. So, mahimo tang isa ka butang as long no nga ang Ginoo naghatag sa tusang bugay, ang Ginoo nag-strengthen sa tong kabuhi, mahimo tang butang. So, diri pagid sa may Psalm 46:10. Basahan ko lang, gusto ko lang ibasa ini mga verses kay agad makita aton kung ano mga points. 46:10. Also the Bible says, be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. Be still and know that I am God. Kalma, relax, no? Be still and know that He is still a God. Can do anything. Hebrews 13:6. Hebrews 13:6.
Hebrews 13:6, the Bible says, so that we may boldly say, the Lord is my helper, and I will not fear what man shall do unto me. So the Lord is our helper. Nga mag-worry kita. Back to worriedness, worrying. Nga mag-worry kita. Di ba? So, dumo-dumo naton, yung inatudlo sa Bible, hindi kita dapat mag-worry. According to Philippians 4:6, siling sa Biblia, back to our text, then mag-focus kita diri sa aton nga subject. Philippians 4:6, the Bible says, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication. With thanksgiving, let your request be made known unto God. So, let your request now. Our subject today is about be careful for nothing. It means do not worry. So, do not worry at all. So, according to this phrase, in this verse, but, number one there is, but in prayer, but in everything by prayer. Tanan ini dapat malabay sa pagpangamuyo. Instead to worry, we should pray. Dapat gid magpangamuyo. Kay kung hindi kita magpangamuyo, halalan ta ka worry, we sinning against God. We insulted our God. And of course, we know it is a useless action. We can do nothing without Him. Diba? He is our helper. He cares sa ato nga kabuhi. No? So, now, the definition of this. Prayer. We know prayer is a simply defined as sincere thanksgiving or request made to God. Diba? Tama? So, when we pray to the Lord, we need to trust in the Lord. Diba? Kay once wala sa pagtuo, it means we committed sins against God. Diba? So, it means we need to trust in the Lord. So, there is my Philippians 4:19. Philippians 4:19. The Bible says, but my God shall supply all your need according to His riches and glory by Christ Jesus. So, we need to trust in the Lord. Okay? Hindi po silingon nga gawari kita, di na kita mag-worry, masalig na lang kita sa Ginoo. Diba? So, something may kulang. Not only nga magsalig kita sa Ginoo, we need to take an action. This is number 2. We need to do our part. Not only to trust Him, but we need also to do our part. Okay? 2 Thessalonians 3:10. Turn quickly. 2 Thessalonians 3:10. The Bible says, and let this also first be proved. 3:10. Sorry. 2 Thessalonians. The Bible says, for even when we were with you, this we commanded you. Okay, ha? Okay, take note that. For even when we were with you, si Apostle Paul naghahambal sa mga Thessalonians, this we commanded you. Ini ginmando ko na sa inyo, that if any would not work, neither should he eat.
Di ba? Siya hindi magpangabudlay, hindi magkaon. For example, you are worrying of your board exam. You're going to take your board exam. So, then you are going to set your mind, hindi ako mag-worry. Kaya mag-worry ako, makasala ako sa Ginoo. I'm going to trust the Lord. Diba? If you are going to trust in the Lord only without doing your part, no? So, still, it's not fine. Diba? Okay, why ka nakasala sa Ginoo? Bangon nagasalig ka sa Ginoo, but not doing your part, that is not okay. Para sa manisubong sa grace, yes, we are in the grace period. Na luwas kita sa bugay, hindi mo kinahanglan magpangabudlay para maluwas ka. Hindi mo kinahanglan ang pulo ka sugo sa Dios nga tumanon mo agud maluwas ka. Ginluwas ka sa Ginoo, ginpatawad ikaw bangod nagtuo ka siya. Diba? So, dito ako mag-elaborate na. Karon, ang ginambal nga pagpangabudlay, after nga naluwas ka, magpangabudlay ka, pangalagad sa Ginoo para sa kahimayaan sa Ginoo. Kung ikaw nagasalig sa Ginoo, no, makuha ka board exam, kinahanglan mo magpangabudlay agud ka pasar ka. Di ba? Hindi po silingon nga magsalig ka. Nga magsalig ka lang, huwag ka nagapangabudlay. Ang Bible nagatudlo, ang wala, hindi gusto magpangabudlay, hindi siya magkaon. Again, I'm going to read this para at least klaro. For even when we were with you, this we commanded you. Gintudlo ko na ini sa inyo, ginmando ko ini sa inyo, that if any would not work, ang bisan sin, hindi magtrabaho, hindi magkaon, you should not eat. Kaya balaan mo damo isang tao, masalig ka lang sa Ginoo, hindi na magpangabudlay. That's wrong. Ari kita sa grace period, we are not in the kingdom. Di ba? Ang tudlo sa kingdom, upod ka sa Ginoo, ang Ginoo ma-provide sang tanan. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. That is sa kingdom age. Ari kita sa buong sa bugay sa Ginoo, ginhungit na sa aton ang kaluwasan. Di ba? Matinamad pa kita. Bisan sa pagkaon, taong iton pa kita. Tama? So, siling niya, hindi magpangabudlay, hindi magkaon. Amo na kung may profesyon kita, ang profesyon ta, gamiton ta. Blamo iban nakatapos, puway gingamit ng profesyon. Iban ng asawa, proga pasagod sa asawa. Iban naman na, hindi man nangin katimbang sa bana. Kung ay man siya obra, tani ibisan manghugas alang sang pinggan sa balay, magluto para sa bana, magatipan para sa bana, asikasuhon ng bana. Di ba? Sa pagpangabuhi. Di nabot silingon kay ginagpangasawa ka na, no? Saguron ka lang sa bana mo. Ano gusto mo? No? Manginray na ikaw, pugapahan ka lang, lipstickan ikaw sa bana mo, halin sa mata mo, pagkadto sa dapadapa mo. Di ba? Hindi amo sila ang pagpangabuhi. Kung kinahanglan mo magpangabuhi, kinahanglan mo pangabudlay, kinahanglan mo maangkon isa ka butang, kinahanglan mo magpangabudlay. So, it is a testimony. I-share ko man sa inyo. This is my experience. Kung sa pagsalig sa Ginoo during my first taking my board exam, I failed. Pagsalig sa Ginoo, ginsalig ko to tanan. No? Ginsalig ko to tanan. Way mo ko gapangopya, way mo ko gapangilog, way tanan. Ginsalig ko to tanan, sir ko. Na failure. Di kinagsalig ko sa Ginoo, failure. Pero every time nga nag-learn ako sa pulong sa Ginoo, I need to work it out. Not only this verse na naghambal dere, 1 Timothy 5:8. 1 Timothy 5:8.
1 Timothy 5:8, the Bible says, "But if any provide not for his own," imo na gani kagalingon, di ka pa ka-provide. Imo na gilang hindi ka pa ka-provide, imo na lang kagalingon. Ano ang bot silingon sini? No? Bisan sa imo na lang kagalingon. Bisan utan duhulan ka pa. Araw-araw naman na. Salamat kayo kadaga kasi duhulan ko ni pastor sa utan mo. Kiti tupad balay mo na kami sa uton. Si pastor man nagluto pero menyo. Hindi balo magluto, no? Blessing for me, no? Adlaw na lang niya, hindi kita ka-provide sa ato ang kinanglanon. So, ang point there is, if any provide not for his own, and especially for those of his own house, hindi ka gani ka provide sa imo kagalingon, mismo ang imo nga panimalay, ano siling sa Biblia, he hath denied the faith and is worse than an infidel. He hath denied the faith. No? Everything is not in faith. Ano siling sa Bible, it is a sin. Okay? Huyan ang Ginoo, kakasala. Kaya hindi ka ka-provide siya kagalingon, hindi ka provide mismo sa iya nga panimalay. Sala na nga prinsipyo. Di ba? Isalig tatanan, bala ng Ginoo, and then hindi na kita magpaningwa. Di ba? So, lain man niya sa mga pastors, mga full-time pastors, yakabuhi sila sa grasya, yakabuhi sila sa bugay sa Ginoo. Ano sila sa Bible, gani nga isa ka pastor nga kung nagakabuhi sa mensahe, dra na gilan sila gakabuhi. May mga full-time pastor sila. Hindi makaya sang pastor nga ga part-time, no? Lain ang kabuhi nga pastor nga naga full-time. Aton pastor full-time. Di ba sa mga pamilya diri nga labutan sang Bible study niya, di ba kalipay ninyo? Di ba? Kami nalutas na kami. Sa una si pastor naga Bible study sa balay. Sa una sang wise ng Bible study sa balay na pangita ako. Galing inintindi ko. Kilanlan nga lutason ako. Mangita naman sa sang iban. Tama? Full-time pastor. Di ako suli nang ita sang Bible study man. Kalapta ang ministry, kadako ang ministry. Di ba? So, kakabuhi sila sa bugay sang Ginoo. Diretso na itong hambal. Abo na tuluan kita maghatag, kakabuhi sila sa bugay sang Ginoo by offering, showing our love. Diba? Bugay sang Ginoo. Deserving ang pastor ito na magbahaton sang offering. Why? Tanan kita. Diba? Nag-amo ni kabuhi ta kunuay ang why nagpadala ang Ginoo. Ako kung din yung masapuan. Diba? Ako subong guro, why ko katapos ang akong eskulahan. Possible bantog ako nga pordoy nga bulangiro. No? Ang kabuhi di mayo. So, by the time na mayara kita sa profesyon, magamit ta sa ministry, magamit ta paghimo sa likuton, di ba? I-offering kita in order mapaumuwad na to ng ministry. Kahatag kita sa Ginoo. So, according to this verse, if any man provide not for his own, especially for his own house, he hath denied the faith and is worse than an infidel. Sobra pa sa gadling kabuhi niya. So it means not only to trust the Lord, we need to do our part. To stop worrying at all. No need to worry.
Di ba? In this phrase, back to Philippians. Philippians 4, verse number 6. Philippians 4:6. The Bible says, "Be careful for nothing but in everything by prayer." Okay? So, elaborate na naton kung ano ang parts ng tawag na pagpangamuyo. Prayer is simply defined as a sincere thanksgiving or request made to God. So it means not only to trust Him, we need to do our part. And then, by prayer, the next one, Number 2, makita mo dira. Ano sa next phrase? And supplication with thanksgiving. What is the difference between prayer and supplication? Supplication is defined as the act of humbly begging for something. It means a humble request, kneeling, and bending down our knees. That is the difference. A humbly request. Supplication. That's why again defines in Bible, prayer, but by be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication. Prayer, di ba? Pagpasalamat o kung ga-request ka sa Ginoo, but when we say supplication, gapaubos ka sa Ginoo kay wala ka sang may mahimo. Nagaluhod ka sa Ginoo, nagaampo ka sa Ginoo kay wala ka sang may mahimo. Kinahanglan naton ina. Instead nga mag-worry kita. Diba? Kaya mag-worry kita, kasala lang ta. Okay, sa hindi ta kaluhod. Kay budlay magluhod. Budlay magpaubos. Diba? Prayer, just simple. You can pray, bugtaw mata mo. You can pray, close mata mo. Diba? I can pray nga bugtaw mata ko, ga-drive ko. Di mo pwede nga pray ko, gabutulog mata ko, piyo mata ko, di ba? Ngayon, disgrasya ito, tapuluton karon sa langit at karon. But there is a church, we need to close our eyes. Tama? Sa balay, we need to close our eyes. Kung sa dalan, we need to open our eyes when we pray. Is that acceptable? Still acceptable. Diba? Pwede ka kaluhod, kapangamuyo sa Ginoo, gatamwa sa kalangitan, gapakitluoy sa Ginoo. You can do that. That is a supplication. Kinahanglan nun tani ang pagluhod, kinahanglan nun ta pagpaubos. Kaya pagluhod, pagampo sa Ginoo, that is a sign of humbleness. Nga wala kita sing mamahimo kundi gapangamuyo sa Ginoo, nagapakitluoy sa Ginoo, nya kun mahimo ang tanan, mangin posible sa bugay sa Ginoo. That is a supplication. Diba? Sari ta kabure. Amo to sang sari ko kabure sang akon nga balatian. Dumatighok ka early. Diba? Kung sari ka man worry sa mga problema, dumatighok ka early. Balan mo ang internal na to, hindi naman ni makontrol mo. Kita mo kung nainit ka, gasa ka BP mo. Kapin pa may high blood ka, hindi mo na mapunggan. Internal mo na nga nagad-process, nga nagadalagan. Ang BP mo hindi mapunggan, gasa ka ganyan. Kibot ka lang, kiwi na sungad mo. Na-stroke ka na. Kung sari ta ka worry, why ka lang kabalo, kibot ka lang yalan, tawa tsura mo, ligad nga si mana, kay compare subong. Gwapa ka pa, subong kay sari ka worry, isa ka si mana, nagbilog-bilog, kalimutaw mo. Why nyo manotice? Nga sang tion may problema kita, sari kita ka worry. No? Pictureable tsura mo.
may kinalaeng gadya. Di ba? Amo nang impact sang worriness, sang worrying, I mean, sa kabuhi sang tao. Dako gid ang internal damage sa aton. So that's why nga damo nga tao gakalamatay bangod sang worry. Ti iban sa sobra ka worry sang COVID nagkalamatay. Pero kung taga sapak sang COVID pa ida. It's a flu. Di ba? Tanan lang kita naglabay dira. Siway ka gitrang gaso diaw. Di ba? Pero kung sari ka gid ka kwan, ka worry, at dito makuha kita. Pero sa mga problema, hindi ta kailangan mag-worry. It is a sin, it is an insult, it is a useless. Okay? Okay, next phrase, dra sa may Philippians 4:6. Verse 6. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, di ba? Supplication with thanksgiving. Pagpaubos kag ang pagpasalamat. Kaya nga every time ka paubos ka, kapasalamat ka sa Ginoo mo. Wala mong isang tao, kung di ka paubos, hindi ka pasalamat, kaya nga makasiling siya iyan niya. Pero kung ang isa ka butang gintugyan mo sa Ginoo, nga way kay kasarang, gapaubos ka sa Ginoo, nagkapakitluoy ka sa Ginoo, so makapasalamat ka sa Ginoo. Thanksgiving. And then number 3 today is let your request be made known unto God. Instead of worrying, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Hindi bot silingon, way kabalo ang Ginoo sang kinahanglanon mo. Diba? Let's say yung bata kung may kinahanglanon. May kinahanglanon siya, initawhano lang niya. Pero kinahanglan ko nga maghambal siya kung ano ang kinahanglanon niya. Puntoy ko niya kabalo kung ano kinahanglanon niya. Tama? Pero I need to know kung ano ang kinahanglanon niya. Pero ang Ginoo niya, He is an omniscient God, omnipotent, all-power, all-knowing God. Bisan di kita wala kita kapalapit sa Ginoo, balaan sa Ginoo kung anong kinahanglanon ta. Of course, balaan sa Ginoo nga nagpalapit kita. Balaan sa Ginoo nga nagpaubos kita. Balaan sa Ginoo nagpangamuyo kita sa iya. But we need to mention it, what is your problem inside. We need to mention it kung ano ang imo kinahanglanon. Di ba? So that's why Apostle Paul says, let your request be made known unto God. It doesn't mean nga Ginoo di kabalo. Kabalo siya. But you have to speak it out. But you have to mention it out. Kaya kung ginatago-tago mo something, di kita kapaubos. Ginoo na kabalo Doatob lang pangamuyo, no? Lord, you know what I mean. Amen. Hindi insakto. Balaan sang Ginoo. Kung ano po silingon mo nga nagpasalamat ka nangamuyo ka. That is an insult naman. Di ba? Nga hindi mo pag-i-mention. Di ba? Balaan sang Ginoo kinahanglanon ta. But we need to mention it. Kaya kung hindi mo lang pag-i-mention, hindi na pagyambal ni Apostle Paul. Di ba? Kabalo ng Ginoo. So that's why ang aton ang providence ng Ginoo, ang aton nga need, hindi ang aton nga wants. So this is a short message this morning. We have an option. No? Are we going to worry again? Remember, no? If you choose to worry, you lose and you sin against God. But if you choose not to worry, no? We win. And what? We glorify God. I hope, no, this morning
may na-learn kita sining malipot lang ang mensahe about sa pangamuyo, pagpalapit sa Ginoo. Okay, shall we pray? Amay nga langit nun, salamat Ginoo sining mensahe, share mo sa tunga namon, ginpaabot mo Ginoo, nga hindi kami amay mag-worry Ginoo sa amon kabuhi. We know Lord, hindi kami amay kadugang sang isa ka height, sang isa ka tao, nga suno Lord sa ginhambal ni Ginoong Hesus. We know Lord, nga way kami sang capability Ginoo, o gahom sa paghimo sa isa ka butang, isa lang gid Lord kami ka tinuga mo Ginoo. O salamat o Dios, siging pahayag mo ni samon, kinahanglanon namon o Lord nga magpalapit sa imo, magpangamuyo, magluhod, magampo o Dios sa imo, magpakitlo oy Ginoo. Kinahanglanon namon amay nga i-mention ang amon Lord nga mga kinahanglanon in order Lord nga tanan nga butang madula Lord ang worry sa amon nga kabuhi. Salamat o Dios sang imo nga katutom sa pagtudlo sining kamaturan nga kami Lord makanakanimo matadlong Lord makorek ang amon kabuhi. Dalawon gid o Dios no samtang nagapiyong ang aton mga mata no nagadukong inyong mga ulo, pangabayon ko ang aton nga pastor no sa pangamuyo sa bungaga. Okay, salamat sa mensahe sa pulong sa Dios no. Damo gid subong nga tao ga worry. Pero ang Bible ga pasalig man siya. Hindi kita mag-worry kay wala man sang idulot ang worry sa kabuhi sang tao. Ikabay sini nga tinion matugyan naton ang aton nga mga burdens, mga problems, trials, hardship, heartaches sa aton Ginoo. Aton lang himuon mga utod. Ipaubos naman ang aton nga kabuhi sa iya. Siling sampulong sa Ginoo, cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. Itugyan, ihaboy naton ang aton kabudlayan sa iya. Kay siya ang nagasustain sa aton. Anong worry mo sa imong kabuhi? Natapos nga ginluwas kita sang Dios, wala kita worry sa kaluwasan. Palangit aton kalag. Nahanungod sa kinanglanon sang financial, damo gid nagawori nahanungod sa financial. Sa health, damo man gyapon nagawori sina. Sa work, damo gyapon nagawori. Kung ano man ang imong worry sa imong kabuhi, itugyan sa Ginoo. Wala ka man sang mahimo, kundi Dios lamang gid imo nga saligan. Sini nga aga, kung nagawori ikaw kay waay ka kahibalo sang imong kaluwasan, saligi si Ginoong Hesus. Nga siya ang napatay, ginlubong, nabanhaw, paagi sa iya hamiling nga dugo, hugasan niyang imo nga sala. Isini nga tinion, itugyan ang imo nga kabuhi nahanungod sa kaluwasan sa imong nga kalag. Tuhi siya, agud nga wala ka na worry, magabot man si kamatayon sa imo. Miyari bala gusto nga magtuo kay Ginoong Hesus, pwede mo maalsa imo to nga kamot, nga ikaw nagapahayag nga gusto mo magtuo sa Ginoo. Sang iya ginhimo dito sa krus ng Kalbaryo. Just in case nga wala ikaw kasigurado. Miyari, gusto magtuo kay Kristo Hesus, sining aga, pwede mo maalsa imo to nga kamot. Pastor, ginabaton ko ina ang offer sang Ginoo nga kaluwasan sa akon. Miyari? Salamat sa gamay nga bata no. Mayara pa. Gusto mo magtuo kay Kristo Jesus. Kadto kita sa pag hatag sining invitation hanungod sa mga may kabugatan man. Mayari ba lang nga magasiling sining aga, Ginoo, bisan may worry ako, pero gusto ko nga itugyan ini sa imo. Pwede mo mal sa imo itong kamot, magapangamuyo ako para sa imo. Mayari, salamat sa Ginoo, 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 salamat sa Ginoo. Mayara pa, salamat sa Ginoo. Ginoo, salamat gid sa mga kauturan nga may gugma sa pagpahayag sang ila Ginoo.
nga mga burdens nga matugyan sa imo. Ang akon pangamuyo kabay Ginoo nga ining mga kabugatan sa ila una-una kay tay pusoon imo Ginoo sabton nga ikaw magpamag-an. Yani Ginoo, salamat gid sa mga kamot nga nagpahayag sa pagkari sa imo sa trono sa imo bugay kag kaluoy nga sa tinion sa mga kakulangan ka mga problema sang imo katawhan ikaw nagabulig sa amon. I-bless man o Ginoong mga kamot nga nagbayaw kaw kakita sang ilang sinseridad sa ilang mga tagsa kaw na una at pusoon. Sining aga ginasalig gininamon ang tanan nga may kalipay kag pagpasalamat sa matamis ngalan ni Ginoong Hesus amon Dios kag manluwas. Amen. Salamat Ginoo. Bisan diin lang no mag-pray gid. Isa naga-drive ako piyong man ako ko naga-drive isa pa ka kilometro. O, galing kay isa lang kamataga mo lang na. Tama man, Pastor? At least, na-sight mo gid imong alagyan, no? Joke lang na. Do expired aton joke, no? Masagamsaman nyo na daso ng adlaw. Pero ang kamaturan, palawuri nga daan ang Kristohanon. Kung diin pa nga nag-Kristohanon, dra pa nagpalawuri. Di nga mawuri ka. Siling sang sayings bala. Batian ko na sa una sa Bible School. Why worry while we can pray? Nga magsigi kita iya ka-worry nga pwede mo lang gali kita ka pangamuyo. Kagapon, daw matumba ko sa akon linabhan, no? Yung ko, grabe, gali kung ma-heat stroke ka. Daw mausamod kayo diya, hindi ginawa ko na kabalansi, pero matumba kayo gali. Salamat sa Ginoo, wala nagdayon. No? Di ta mag-worry. Samtang nga nag-worry kang high blood down, take action man. Di magkaon baboy. Pero kaina baboy gyapon sudan ko. No, amen. Daw mauna ta palangit. O gamay lang. No? Gamay lang gid. Daw gamay lang gid. Ano habi kay nagdala si Pastor Justin, Pastor Edison sang baboy. Kaya kung napatay kita, sila gining balasulon. Salamat sa minsay, no? Pastor, salamat sa minsay. Sa dason nga si Mana, wala ko diri. Dito ako sa Ajoy, no? Parinti na siya sang Janeway, ang Ajoy. May wali ko to, kag I hope nga makahapit ako sa ila ni Ma'am Jam dira sa may Concepcion. Kay Ajoy, Concepcion, daw gusto ko tabukan ba? Ibilin ta kamo diri, no? Nga magpadayon kamo sa pagpangalagad. Hindi man ang pastor inyo ginasimba ginuugid. No? May mga church gani nga ang ilang nga pastor ang radyo. Hulat sila na isang broadcast sa DYVS kag antes makabati pulong sa Ginoo. Wala sila pastor mo. Pero gatipon sila. Gatingob sila, gakanta, gakuha offering. Ano mason muna, ginatipon lang nila ila offering para nga kung may pastor sila ginahatag nila ang ilang offering. Salamat sa Ginoo, no, kay amat-amaton tani aton nga church. Nga away kita ka patahom sini. Unang nga rason, anong nga rason? Wala kita kwarta. Unang nga rason. Joke gyapon to. Pero tuod na, wala kita kwarta. May ara kita kwarta pero hindi enough. Singko maguba guro ni kung may 500,000 kita. Pero kung mag 100,000 lang, mag 200,000, hindi mo ni maguba. Kaya kung gubaon mo ni, ang aton gid nga atop langit. Gusto ka mo langit aton atop? May na kay langit non gid nga pagpangabuhi ba, no? Pero muna
Kabos ina sa budget. Grabe subong ang ano na ang materials. Kaya na nagpatughong ko niya sa Martes masaka 9 pesos. 9 pesos ang kada litro. Kaya na 70 pa lang. Pero why kita ga-worry kay ang Bible gahambal nga someday kung anong imo ginabakal amo man na ang imo kabugat sa imo nga ibutang dira. Tribulation period. Okay lang kung kuton imo nga ginbakal kay mag-anyang kuton. No? Pero diin ko nung bugat ang 1 ka kilo nga salsalon o kung ang 1 ka kilo nga kuton. Sa inyo bi, di na ang bugat. Ha? Pariyo? Sila nila pariyo, pero daw bugat kitang salsalon mo, no? Nabuyan ka sa 1 ka kilo nga kuton, okay lang guro, no? Pero kung 1 ka kilo nga salsalon, ambot lang. Oh, hindi mga joke-joke lang na. Hindi ta pagseryoso ang kabuhi naton. No? Kinanglan nga seryoso man sa pagpangalagad sa Ginoo, pero hindi ta pagseryosohon kay damo subong nga mga yara sa mintan. Wala lang nagapabalo. Kita mo damo subong ga suicide. Damo gidya. Hindi lang diri sa aton, sa iban pa batian ko na damo nga naga-commit suicide. I hope nga sa inyo di kita mag-worry kung may problema. Hambal ni Kristo Jesus, ano hambal niya sa Matthew 11:28 siguro? Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy, and my burden is light. I hope nga ini nga minsay nagtudok idi sa ato no na una kag tagipusoon nga hindi kita mag-worry. Amen? Bisan may problema, kadlaw lang para hindi halatado. Tama, no? Pastor Ed, no? Nablang kada labay, bla daw gayuhong ka, daw masalaan ka na nga buang na ni. Pero sige ka ka-worry. Tama to kayo ng hambal ni Pastor. Gadugang laway ang imo panit. Abi kadlaw be? Yohom bi yohom. Yohomi ang imo kaugalingon. Nami, no? Na Brad, no? Hambal ko kay ina paglabay ko si Brad Victor na kailis. Silang ko sigurado masimba gito si Brad Victor. Pero wala ko yang gadahong nga diri siya masimba. Pero salamat Brad Victor, ari ikaw, no? Salamat. Sa ngalan pa lang madinaugo na, Victor. Hindi pala, Victor, mandadaog. Te may badi-badi na sinong piring. Nung piring, no? Way pa to sang patay. Kaya kung may patay to, te mawali naman to. Sinong piring ni manong patigayon mo. Nakilala ako sa mga taga-Kalumpang, bangod ni sa kay nung piring. Damo-damo nga mga napatay nga sinong piring. Kada daw halos patay, parinti. Isan layo-layo na parinti, yapon na. Pero salamat sa kabuhin ng piring. Brad Victor, no? Amo na aton nga ministry kapadayon sa gyapon, and I hope nga be here every Sunday. Salamat gid. Kag I hope madala mo ang imong kabataan na meet ko iya nga bata sa Uton. Dito sa Uton na meet ko, wala sa lakyan kay pandemic in pasakay ko. Siyan ko mapuli kini gurong bahay ni. Te taga Kalumpang siya ko, no? Sino imo? Ano apelyido mo? Anya, pahan ko ni. Parinte mo si Brad Vic. Niya tatay ko na. Kay gali bata niya gali. Te salamat sa Ginoo kayari kita. Nakasimba kita, nabusog aton kalag, kag don't worry. Be happy. Salamat gid kag mayong aga sa tanan.
Salamat, Pastor. Kuha kita na sa ato niya sacrificial giving. Ma-pray kita, Lord, we thank you for this morning. Salamat, Ginoo. Ikaw nagapaumpaw sa amon, Ginoo, nga Bratyagon, so Ginoo, hindi na ang pagsaligan, Ginoo. Ang amon mga problema, kundi itugyan, pabaluon ikaw, Ginoo. Kay ikaw ang Dios na nagapamati kag nagasabat sini. Ikaw magapakamayo, so man sa tag sa mga uturan niya may kalipay sa paghatag sa iyong bulaton. In Jesus' name, amen. Before kita nga magtakob sa ning aga, Pastor, may announcement kita. Family. Thank you, Pastor. Magatindog kita palihog. Let us sing, I Must Tell Jesus. I must tell Jesus. Hymn number 23. 23. 23. Sa amen ko nag-agitaan na naton. Kantaon nato ng first, second, and fourth stanza only. I must tell Jesus all of my trials. I cannot bear these burdens alone. In my distress, He kindly will help me. He ever loves and cares for His own. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. I must tell Jesus all of my troubles. He is a kind, compassionate friend. If I but ask Him, He will deliver. Make all my troubles quickly an end. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. Oh, help the world through evil all yours me. Oh, how my heart is tempted to sin. I must tell Jesus, and He will help me. Over the world, the victory to me. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. I request Pastor Ines sa pag-closing prayer.
Magapangamuyo kita, Ginoo, amay namon nga langit noon. Salamat sini nga adlaw sa kabuhi ginatag nimo sa amon. Salamat Ginoo kay nakasimba kami sa imo sa espiritu kag kamaturan. Salamat sa ang mensahe sang imo nga pulong nga amon Ginoo nabatian. Salamat man sang imo nga alagad nga gingamit nimo Ginoo sa paglaygay sa amon kag pagsabdong Ginoo sa imo nga pulong. Tanan ginabalik ko ang pagdayaw kag pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Hesus amon Ginoo kag manluluwas. Amen. Salamat gid kag maayong aga sa aton tanan. To God be the glory.